Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippines, Standard Time, las 9:41. This time check is brought to you by Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! 43 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat maayong gabi na naman. Inyo pala tuntunan Martes nga papakalagad daton Action Night Patrol sa subunggid nga adlaw. Yari kita sa unang pizza sa unaman nga bulan sang Bear Month. Basta Martes nga adlaw mga ka-aksyon, inyo temporaryo nga makakaupo diri sa atubang sa mikropono. Aksyon na Marlon Hinubaya sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Basta Biyernes akon basta Martes Tuesday night nga edisyon sa inyo sa nga panatunturan. Asaring hindi gid man mapaang, hindi man bulubugnaw. Yara lamang sa katamtaman. Kalakat sang tiyempo, lakat sang panahon. Sa siring sa nasiling tara unang petsa, unang adlaw sa bulan sang Setyembre. Liwat naman kami nga makabalbal sa mga balita, mga information, mga follow-up reports ang ato sa mga action unit reporters. Ato sa mga action correspondent sa Sur, Norte, Central, kag di man gabahin sa Negros Occidental. Mga balita nga masagap sa ato sa mga action unit reporters, ato sa mga patrol. Nagalolambiyong na sa sinigid nga mga tanion. Ato sa mga news center sa mga balita national, international. Ag sa kutob mga magalinupok, magatinayog nga malita. Basta sumunod lamang sa news center sa Action Radio Bacolod. Lawang ato sa nga tiyempo pula pasiplat kita mga ka-action artista magpungko diri sa trono.
Awan gid man. Bisan pa nga nag-idog-idog subong ang curfew hours. Bumalik mga kaaksyon sa 10 to 4. Last Jess na makasaka sa nagdugang sa 2 ka oras. Pumalin sa alas 8 nagligad nga mga ginabi. Yang tinutuyo sa niya makakson para nga dawa man baka dabo man. Guluganan siya kato sa niya mga negosyo. Pero ang liquor ban makakson partially lifted. Pwede lang ka makabakal sang ilim doon sa Balaklan na may oras. Pwede lang alas 12 sang odto. Tobdo alas 6 lang sang gabi. Ang hindi makamo sige hapon makainom sa pampubliko nga lugar. Kung magbakal ka mo, dalonyos balay nyo. Dito nyo laklakon. At least tamat-amat, hindi tanto ka istrikto makaaksyon purti sa gihapon, butang nyo spensar nyo. Ang pagtuman nyo sa ginatawag nga health protocols. Kaya makabenepisyo sila, hindi ang iban nga tao, kundi kamuman. Ang makabenepisyo man ang iban, purti una makabenepisyo kamugid. Sana silang tanang makaakson, unang nga pizza sa unang nga bulan sa nga Burr Month, 9/1/2020. Nagapaninghamot na ang espiritu sang Pasko. May 115 ka adlaw na lamang kita ang nabilin. 115 days. Mag-aabot ng December 25. Isa sa ginakabing man pinakasignifikanting adlaw para sa mga Filipino. Amaning adlaw sang pagkabunag sang ato sa mahal nga makaako. Ang ato sa nga mangluluwas nga dapat hindi lamang kada Domingo, kundi adlaw-adlaw. Nagdangop kita sa iya. Ang ato sa dalang pansang taran. Ang Pasko nagligad nga tuig mga kaaksyon, bisan pa nga hindi nagligad nga tuig. Bisan pa gani sa mga nagliligad pagid nga mga tinuig. Bisan way pa mag-abot ang bulan sang September mga kaaksyon. Bisan Agosto pa lamang. Di ba nakita nyo man nga kaway-kaway na ang mga Christmas decoration. Nagaupod man mga kaaksyon ang mabugnaw nga hangin. Ilabi na sa kagabihon ba? Nagaumpisa naman na produkto ang mga naganegosyo sang fireworks, firecrackers, kaga naman nga bagay may angot sa Pasko kaga bagong tuig. Nagliligad niya mga tinuig pero subong lain. Subong ginapalibutan sang peligro sang kahangawa kag kakulba. Ang pinsar kag balatyagon sa mga tao. Ang espiritu sang Pasko medyo malayo-malayo pa. Dibla. Ang rason sinitaran, bangod taran nagatutok, alos taran nagatutok, kung paano matabog kag mapalayas, mapukan, mapapas, o kung mapulbos, madula sang dalayon. Ining nga COVID-19, pero daw ka imposible maka-aksyon nga madula sa golpiada, no? Madula giban siya pa amat-amat lang. Galing kay kadamo sa mga health experts maka-aksyon ang nagapakot-pakot bla. Nga basi pa lang malabutan di tubtob bulan sa Disyembre ang pagpanghalit sa ning COVID-19. Pero may ara naman nagasiling nga pag-abot sa bulan sa Disyembre, mabatsagan ta ng amat-abat nga pag biya sa ring COVID-19. Baw, kabay pa. No, si Presidente Rodrigo Duterte kanina nagligad, palayagban nga dako ba ng pagpati niya, dako ba ng paglaom niya nga mangin COVID-free ang Christmas celebration sang mga Filipino pag-abot sa bulan sang Disyembre. Amo gina mga kaaksyon ang ginapangayok kag paabot gid sang kalabanan. Suliton talang 115 días antes ang Pasko, 122 naman
Kadlaw ang nabilin antes kita mag-abi-abi naman sa tuig 2021. Parte per il male. 51 minutos nagaligas sa tak ng alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Inupisahan ta sa countdown naton sa Christmas kag New Year. Ang unang adlaw sa Burr Month, ang September 1, 2020. Allora guarda, Ang iban, way pagkabalo nga September 1 na gali. Fammi vedere. Naga pamangkod niyo. Ay, Action Marlon, September 1 na gali, no? Sa bagay damo sang way nayaga paminsar pa ko nga pizza kag bulan. Ang importante mga ka-aksyon nga magkakaon sila 3 beses sa kadlaw. Hindi sila magutman. Ang importante spensar nila among paghalong pagtintin. Parang hindi balatnan sa ring COVID-19. Ang isa man sa ginapaabot diri sang Bacoleño, Bacolod nun maka-aksyon. Kung bala na ano tong resulta sang mass testing nga ginpatigayon, may initial report kita nga nabaton nga may nagpositibo gid man. No, may mga nagpositive. Sa tong mass testing makon mong target nga 10,000, kaya mga sobra 6,000 lang. Ang turnout 6,000 lang ka mga specimen ang nakolekta mga ka-aksyon. Yung una pa malana panugod pala na. Base kon na yun nila ikaduwa naman nga bahin sa nga mass testing. Yan to mga problema, yan to mga gusot-gusot, mga lokot-lokot kung sa mga panapton pa. Sa una nga mass testing, base sa ikaduwa nga mass testing, mapulo plansa na, kag malapot na nga ginatarget, nga kanabuon sang mga kuwaan sang swab specimen. Specimen swab. RT-PCR gid niya. Ikadumdum ka mo ito mag-action nga sa Bago City sa ato sa interview kaya kay Bago City Mayor Nicolas Yulo. Kundi sa apat ka mga local government units sa LGUs outside Bacolod nga pilot LGU sa mass testing, ang syudad sang Bago amo ang may pinakadutay. Nga turnout maka-action, jutay lang to, mga 318 ka mga tao nagpaswab puruti. Sa record maka-action presentar sa ato ni Mayor Yolo, since nga ginompisahan nila tukod ang contact tracing team, may ara sila nga daan nga nakuha na sang swab yambil 200 na ka mga bagunhons. Wala pa yung mass testing. So damo-damo man na. Amo nang ginapaabot mag-action. Kung pinaka-porsyentong magka-positibo, kakon ka na isin o ang pwede nga i-contact trace ang mga direct contact sa mga magka-positibo sa mass testing dari sa Negros Occidental. Last 9:54 Action Radio Philippines Standard Time. Ang mga balita maka-action as usual, di ta pagpabayaan kung di ta di kaligtaan ng pagka-present maka-action sa nga labing hulihing record sa nga DOH sa Western Visayas. Ang datos sa nga DOH Region 6. Kung kanamoon sa mga COVID positive ang paghahambalan. Ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Bugos nga Western Visayas. Yara na maka-action sa 4,842, 4,842 na sa Bugos na nga Western Visayas matapos na dugangan sa 158 buong adlaw. Ining 158 maka-action, pinalikipan na rin sa 130 ka mga local cases. Pwede mamatawag ini nga domestic maka-action. 22 na rin ang LSIs, locally stranded individuals. 5 ka mga returning overseas Filipinos. Ang isa ka por authorized person outside residence. Ang pag-o na mga kaso nga na-record maka-action sa may surad sa Iloilo, 66 na rin sa ato sa Negros Occidental, 41. Ang surad sa Bacolod naman, 30. Ang probinsya sa Iloilo, 15. Ang Capiz may 5, ang isa sa Antique. May 92 pa na ka-action nga nag-ayo.
Gani ang kabilugan nga nag-alalayo sa Western Visayas, 2,339 kung 2,399 na. Ang sa Bacolod City mag-aksyon ang recoveries 77 sa buong adlaw, sunod sa Iloilo 12, 2 sa Antique kag isa sa Aklan. Ang subo diri nga balita kamay nadugaga naman nagkalabatay, 2 naman ang patayo ang na-record sa Western Visayas. Ang isa diri sa syudad sa Bacolod, ang isa sa probinsya sa Iloilo. Ang kabugusan nga nagkalamatay sa bugos nga Western Visayas, ara na mag-aksyon sa 78, 78 na. Halong-halong Japon sa atong sering mga ka-aksyon. 57 minutos nakaligas sa tak ng alas 9. Ano naman niya ang tralupang doon nga balita sa bahin sang nasyonal. Aryo, daw mayaw-mayaw ni sa atonde nga mga Ilonggo. Ngaman, ang bag-ong hepe sang Philippine National Police. Pinakamataas nga ranggo sa PNP, Philippine National Police, PNP Chief, isa ka Ilonggo, si Kaskulan. Unang-una nga report sa ina kaya sa iya OIC Plangsa, officer in charge ng PNP. Pero ang report sa mga ka-aksyon, ginpili na gid siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga mo na gid ang pamuno sang kapulisan sa pungsod Pilipinas. Interior Secretary Eduardo Anyo amo ning formal nga nag-anunsyo nga si Presidente Rodrigo Duterte naghingala na gid man sa kay Police Lieutenant General Camilo Pancratius Kaskulan bilang next head of the PNP. Kay man subong lamang ka-aksyon nga daw na permahan ang yesa ng appointment order. Di mga 209,000 strong police organization. Amo ni ka, hindi man idamo, siguro dutay ni Conration pagabalan. Dire sa pungsod sa Pilipinas. Amo ni permeng ginasiling nga kulang ang puwersa, kulang ang manpower sa ato sa mga kapulisan. 209,000 strong police organization. Amo ning pagkauyatan ni Kaskulan. Sugod na ni sa boss nga adlaw. Nagod boss man nga adlaw mag-aksyon, mag-retiro na si PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa. Hindi man maka-aksyon katingalahan na ining si Kaskulan. Amo ang pinili ni Presidente Rodrigo Duterte bilang masunod nga PNP Chief. Ay amo ni isang second in command bilang Deputy Chief for Administration. Tisubong ang ranggoya sa ni 3-star General pa lang. Tigaw mo kay pinili sa bilang PNP Chief, madugang ni 1-star, ang yesa ng ranggo. May mo na siyang 4-star General. Bilang pinakamataas nga leader sa PNP, kita nyo na sa baga nila, may star na dati mo nang nag-represent ko na no ka taas sa ila sa ng ranggo. Isi Kaskulan, 3 pa lang nakastar, boss, 4 na ng star ya. Ma 4-star General na ina siya. Ang mga ginpanguyatan nga posisyon, co-authors ang Oplan Double Barrel, samtang mainit ang giyera sa gobyerno batok sa ilegal nga droga. Ano bala kalawig ang pagserbe ni Kaskulan bilang leader sang PNP? Sos konsundon tagid be ang mga nabilin nga inadlaw sinimana o kon binulan ni Kaskulan. Tuman lang kamalipot nga panahon. Mga solo-sobra lang 2 bulan. Di daw mag-amo ni mag-aksyon daw hindi ni siguro mabatyagan ang pag-init sa isa nga plongkuan. Ang tawag nga brief term as PNP Chief. Bangod pag-abot sa isa ni mandatory age. Retirement nga 56, 56 dapat retire mo. Ang PNP dugay na duso para gadang ihimon sa senta.
Tema birthday ni si Kaskulan, mga 56 anyos na siya sa November 10. Iway sa choice dapat maritiro manisa. Pero kung luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga paluwigo ng iya nga termino, pwede gini dumduman yung sa tuwing 2018 si Duterte nagmando man tong paluwigon ang termino ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Mga 3 bulan tong pa-extension ni Bato de la Rosa, kaya naway pagkato sila sa napilian nga masunod nga PNP Chief. Pero damo ka sila nga mayara na mayato na to sila nga napilian o galing luyag lang nila nga makita permisi de la Rosa sa TV. Ay may plano maglagan senador. At sa bagay, why man sila sa ginsupak na kapagsurundan, pwede man. So matapos mag-action, sa pag-declare ni De La Rosa nga mapapili sa senador, nagpag-file agad sang COC, siyempre naog to siya. Ang nagbulo siya maka-action si Oscar Albayalde sang Abril 2018. Subong ining si Albayalde, daway naging batia, no? Pati ang akusasyon sa iyaway naman batia. Pag controversial to sa ngalan ni Albayalde maka-action, binuslan siya ni Gamboa. Kagbuas si Gamboa, retiro na. Bulos naman si Kaskulan. Ining tatlo ni si Kaskulan, Albayalde, kag De La Rosa, Plarios sila. Graduado sila taran sang Philippine Military Academy, sinagtala class of 1986. Inopdanay sila sa unani. Ang pamangkot na rin maka-aksyon may bago ba lang nga plano kang programa ining si Kaskulan para sa PNP. Kamaong bakal manayhan sa mga pasaway nga kapulisan. O kung medyo ba hindi man niguro mag-amon eh. Kaya man sa nasiling na, ilunggo lain yang ilunggo mo. Hindi man tanan. Nayaragin may ilunggo yang nga pawala lang. Pero hindi guro ni Kaskulan na. Kaya daw kapos balang gadi ini sa labuton. Ako kag ayaw sa magsabat sa media. Kaya mo ning maayaw dari pamatian mag-aksyon. Ilabi na dari sa Western Visayas, sa Negros Occidental, Condres, Bacolod, bangod ining si Kaskulan, nagtener ni siya sa Malawig sa isa nga junior kag middle rank years dari sa Western Visayas. Nag-uyat siya sa nagkalain-lain nga mga posisyon, nagsulod bilang miyembro sang subong nadula na ni, no? Philippine Constabulary ang pisibla sa una. Dito sa Iloilo sang 1988 ini siya nagsulod. Kag nangin Chief of Police man siya sang Balasan Police Station Iloilo sang 1998 sang 1998. Pamaning tuig diri ko sumurod una sa radyo sa FM station artista nagsailo di sa AM mga 1998 man to. Wow. Ang asawa yan taga Santa Barbara ng Ilo tikudiklog go man. Kabalo ni magambal kag magintindi longgo. Ining bag-o nga PNP chief nga boss mag-umpisa na sa papaglagad. Ining si General Kaskulan. Sige kapay pa nga mangin mahapos lang ni siya. Nga malapot man sang media dali sa Negros kag kasunod sa Bacolod. Andayan kayo makadadikta kita sa PNP chief, no? Kung may mga isyo bala dali sa Bacolod PNP, sa Negros Occidental Police Provincial Office, nakadadikta kata makakso pamangkota sa kaya Kaskulan. 5 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Action Radio Philippines Standard Time. Unahon tabi, kamusta ang sitwasyon sa surad sa Bacolod? Sa paglibot-libot sa ato sa nga patrol.
By the way, kung sino man ang nakapudyot tumalasang na wigit o kung lipatan nga cellphone dara sa may area sang barangay Tangob ha, dara sa tubang sang bag-o dara balang merkado. Wala bagon ta ni karon kay importante ni gamiton pa ni sa online class ho sang sinintang iya. Kini estudyante ni ginatawgan ko no garing man lang. Way man kasabat silang kubasi ang nakapudyot berarti ka bolo magtumok sang answer bla sang sabat no. Hindi yaman to magamit, hindi yaman to pwede kay nakalock ato. Sige lawagon tadi karon kay base ko nagabolitor man abla nakapudyot sa ng cellphone so bola na gabi dra ho. Nabili na wigit na hulog. Ano plastada. Dara sa area sa barangay Tangob atubang sa market da sa Tangob. Arin ang patrol with action Jan Diaz, ibalaon tarang pulso sang syudad sang Bacolod. Aksyon Night Patrol Field Reports. Observation reports ang patrol with action Jan Diaz. Sa Sunjan, mayong gabi, please kabin. Mayong aksyon mo, mayong gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. It's a wonderful Tuesday evening, ganang kikapaang, no? First day, Grisbong. First day of the month of September. Beer months na ni. Natamo po sa lingon sa beer months mo. Pwede beer, non. Beer, na pwede nga beer man. Birada. Amo beer, no? Pero usually, sa palibot action month, hindi mo pa ginubatsagan nga beer na bra. Kung na before ya, basta ganun mag-beer months na matama, kaya na kita, nag-aulo igpat-igpat na. Christmas lights, kagiban pa. Subong niya, kung magkato ka sa iban nga mga malls, mayara na sa preparasyon. So, wala pa na pa si Action Mar, siguro wala pa sila ka nag-umpisa launching sa inadring nga mga disenyo kagiban pa. Ti iban nga lugar do wala pa man preparasyon may angot sila diri. Isang una ya, basta berman sa ganito kasi nung balik na namong ang mga gamit, balik gabi pang Pasko, naman na dala nga may mga Christmas tree nga ginapang preparar na. Berman sa mong the longest kami na Christmas celebration sa may pungsod Pilipinas. Kung yung kami action man, kami na ibis pa nag-report sa Herman isang pa sa publika. Tubang kami isang backupuan. Dahil kami sa may Lacson lang area, libot kami pakados sa may dalan bigas sa Kino Drive, in Burgos area, dahil kami dari sa may Rizal, dire-diretso na mga ka-action, dari labot sa may Plaza Publica. Kung pulis na tol, sige gihapon ng bihong, sige pagpanakop nila, pero doon nagaganaga na, di alas 10 na kabay ang curfew. Pero hindi ka, yung alas 8, damo pag hindi nagaginawa, pero nga hindi bla kasaw, guro nga magtenere sila balay. Alas 8 pa lang sang gabi, pero subong niya kay alas 10, siguro nakapreparar sila, kag mas naka-enjoy gid sila sila gabi, titulo temprano nakasulod naman sila tag sa mga lugar. Ang downtown area, karong nga gabi, tulo-tinglo na gid man, exact na nag-isa ka portion na pinapaka mga basura ng mga nagkarabili na. Nag-obserbasyon na nato, hindi kami katsindi action mar. Trap lang sa may flyover, doon ko makalabay ka mo ni Action Nixon. Kung mag-randa, di ka na mapauli. So, drap lang sa may flyover, sa may magsaysay. Tingala kami nga perti musang basura sa babaw sa flyover. Hindi man guro pwedeng digto masaka ang truck IPM. Ito hindi man na pwede kalabay dila sa babaw. Kung may maglabay, doon kayo posible mangguro kay kadako nga salakyan. Usually, dari na sila sa talom kalabay. Yung pamangkot namon, may mga pilotos ng basura ang ara sa pinakaputok-putokan sang flyover. Yung mga anom, guro kaputos so tanan action mar. Lagko pa nga plastic, busar ng gremo sa ibanaw. Pasya mo man nasa sang una, Blato? Atong tukiban gibla nga pick up king kargahan, Blau? Dom-dom ka to? Dom-dom ko to, dari sa may Reclamation? Reclamation? Reclamation, meron pa kinaligat sa Lupisay na, Bla? Gani, man, no? Tunga-tunga to sandalan, Blato? Tunga sandalan. Basi nakapinsa siya nga, tulo tawhay man subong, way naman ni isang kwan, maliwat naman tayo pang ula, be? Sabotahe, blagwas na. Ano, Hoy. Nabugay, sabotahe. Nabugay, Tikikita na mo, nabala man doon kayo posible man, nga kung maglabay na IPM sa babaw, kung makita niya guro nga puno-puno ng truck niya, hindi na siguro mag-dero, kung pabi nga maglabay sa babaw, kaya basi magkaraula da karon. Hindi man sa pwede nga maula, kaya hindi man to na maklubak ang dalang, nga magupukumpok ang salakyan. Hindi man pwede nga nagbugos-bus ang hangin, tapos sa palit ang anom kabasura.
Doon ang taon ako sumay, basi may nagwigit nga dahil sa basura. Daw ginhungod gid mga banang plastada. Oo, doon ginungod, giguro. Anom ka sa akong Do plastic lang plastic siya. lang siya. Oo, plastic lang siya. Kung buta-tabit din karga sa private nga salakyan, ang driver siguro hindi na mahimo nga di mamutikan nga duwigit ang karga sa nga basura. Gani man, kung tisubong mo pala, mabitbit ka basura sa ibang lakyan. Do, nag-aakot man. Ada sa otherwise, pisan ka gidya, kagdulong mo abi sa lugar nga ulo, ginaulaan ka basura. Pero kaya to hindi mo Di man pwede nga ido masaka sa flyover. Dalo niyang basura? Dali yung basura, daano mas laki do. Kaya ito hindi ko rin kasakang ido sa babaw. Kaya hindi ko rin kakadlok yan lang. Kadlok ang ido na yung masaka. Yan. Ani? Di ba pwede nga drone ang igamitan na? Hindi ba? Pwede yung palupad pa ginigot mo sa bibis. Bili niya doon sa tunga, no? Ang dako rin pala makutanon, ngayon may basura sa babaw flyover. Kaysa dali sa may biyak tiyo, may bata, doon mo kuya kakita, dali nga may basura. Talong guro, miyara. Hindi miyara, may kauturan kita nga medyo may problema sa paminsaron. Yung basura, ginatipon niya. Nasa may bata ng flyover. Pero dali ako, may magsaysay. Ado kayo posible. Wala may nabilin, guros nga daw ay ginaguro basura. Kaya nga ang pagbili, nabi, lagi sa tunga, action mar. Lagi dyan sa pinakaputok-putokan, lang ako na gatapan sa babaw. Hindi nga, kung nawigit lang, pwede na nga dari mo, samtang kapasaka ka. Samtang kapanaog ka nawigit. So yung tinasagis babaw-babaw, so may pinakatapan, gida, no? Kaya wala ginalapak-lapakan lang sa roda sa mga nagalinabay ng salakyan da? Ginalapak-lapakan lang yun, may tatlo, ito yung naka-plastic nga doon, nagtapa na ito, gani guro to, kay duwa na kami magbalik mo, kagaduwa na kami maglabay ito. Isang hapon, sining ang gabi, naglabay kami ito balik. Aba na, mundo, hindi ni sakto kung boss, ari pag hindi kang madugangan ni ati. Simple ni buot silingon niya. Hindi ni sa butahe, labugay gitu. Why na da CCTV, no? Ay, kagwala pala da suga nga da Action Mars, babawgid. Nihara siya, isa, dua, tatlo, pero hindi gid sanag. Pinpa, supay lang da nagalabay kung may mga instances ba nga gabi, nagid, may mga wala naging masyadong tao, doon naging mag-attempt ka maglabay dira. Di pwede mangguro kung tricycle, ang tricycle kung motorsiklo. Actually, may mga salawayo yung motorsiklo, dira galabay sa babaw gid. Mabili na nila o kung ano man ang ilan nga ginapangkimo Action Mar, no? Anyways, Steven, tayo na nabas ko na pag ito kang madugangan, dako ginang istorya, no? Kung wala na, man, kung nakuha na Action Mar, no? Kumayo nga balita sa tanan nga mga benepisaryo sa Social Amelioration Program. Oy. Kaya iti ang gaulat yan ang tanan, bla? Kung nakadumdum ka to Action Mar, ang nagkontrobersyal to nga NTC, to bla? Ang National Telecommunication Commission to nga agad. Mga nagpa-restro, kita mo, hindi ka naman legalita mo, kita nag-text Action Mar. Was nga adlaw, Agosto, Setyembre 2, start na, sugod na sang tagtaganay sang ayuda. Mga nakaparehistro sa NTC Relief agad. O bale, online asa, no? Online? Nang text ka online. Oo, muna siya. Siguro nag-abot na schedule doon sa Region 6 kay region by region ang schedule sa papagawa sa payroll mo? Muna nadugayan? Action Mar, ang iyan na tayo schedule, August 28 pa. Oo. 28, 29, 30, 31. Lang kay ang natabo, medyo na-delayed, gin-isol nila into September 1. Ang text na black ang matabo na Action Mar, nag-registro ka to, mabalaan mo na kung qualified ka makabaton ka kay i-texan ka man na nila Action Mar. Correct, oo. Tapos, kung wala ka ganin na texan, kagangi mo nga lan, ara gali sa listahan to agin po sa inyo barangay, ikakat-dos barangay, kagayuan mo na lang imo reference number. Matabo. Kay di same man dyan po Action Mar, mga payout centers nila, ang mga remittance centers la, in particular, Emilio Elier, ito sa text message, sa kung mabalaan mo lang kung diin ka nga branch makuha sang imo nga 5,000 pesos nga ayuda. Lain diri, kaya di damo ito may nagpa-register, kaya damo gin pang texan. Hindi ka Action Mar ma-qualified or hindi ka makabaton sa kung nag-apply ka, kung nag-registro ka, nga nagmatomato ka lang, kag wala kaya nakabaton sa first tranche. Kung wala ka nakabaton sa first tranche, hindi ka gidya ma-qualify for second tranche. Isa nag-registro ka pa sa NTC. Ma-qualify lang nila nga magaan sang ayuda ang nakabaton sa first tranche pero may nagka-problema sa second tranche. Bot sila may problema sa ngalan,
problema sa status nila, kinahanglan i-validate, kag nagrehistro to sila or maging correcto sila Action Mar. That's NTC Relief Agad nga program. Ang matabo 11 mail ni kuno sobra ang makabaton sang ayuda buwas hasta sa Setyembre 5. Kung may problema ganit sa spelling sang ilang ngalan, ang naging text sa ila kadtog sila sa barangay. I-validate na liwat, mabaluan ang address, kung sila gid man bala ang beneficiaryo. Ang 11,000 Akson dyan, Bacolod Negros ang siya? Bacolod lang. Bacolod lang, okay. Bacolod lang gidagsun na ng 11,000. Second batch isa mong sang second tranche. Ang first batch sa second tranche 75,000 atong napanagtag. Second batch is 11,000 sobra amo ni. So may ginaulat pag ginagsunmang na third batch sila gina-download pa mga left out manigyapon mga 12,000 pero wala pa ni kanoya. Buwas ka tup-tup sa 5 11,000 pa lang sobra nga tagan. Please man pasitat sa Eros ang head sa Department of Social Services and Development sa sulad sa Bacolod. Oo, may ara kita no for second tranche, second batch atong mga NTC registered relief agad bala. So may ara kita schedule September 2 to 5, no? So gin text man ni sila sa NTC or ang aton nga ng finance kanina ng StarPay, no StarPay. May mga text ni sa ila nga magkakadto sila sa Emuelier. Okay. Sa Condino branch no pagtulan ng adlaw. Galing lang kay kinahanglan kung sala ang spelling nila, pangalan nila, kung sala man ang birthday, maapekted sila sa may ila barangay hall for those ng mga block ng barangay. No? So yung mga designated places kita sa gym, dito sila mag-validate sa ila mga ngalan kay gina-posting maninamon sa barangay hall. Kaga mga numbered barangays dito sa Pantawid office natin sa babaw sa base center. No? Okay. So inaiya sa mga wrong spelling lang kag mga sala na mga birthday. Okay. Pag kung may ara pagid nga wala naka-receive sang text pero ara ang ngalan nila sa na-post no na magabaton at turan sila sa mga barangay hall nila kay may ara kita nga DSWD kung magahatag ni sang ilang reference number. Okay. Both silingon ma'am, posted na ni ma'am no ang listahan ma'am? Posted nato na mga 11,000. Okay. Sa nalain-lain ng mga barangays. So, second batch of the second tranche na siya. Kalabanan ni Sailor, relief agad ng mga nag-register. Amo siya nag-register through text, ma'am, no? Oo. Pero, ang gina-classify lang din nila nga pwede atong nakabaton sa first tranche. Kung nagpa-register ka lang niya, pero wala kaya kabaton sa first tranche, hindi ka gina pagkata. Okay. So, meaning hindi niya galibot silingon mga new registration, ma'am, no? No. Okay. Kaya ang mga new to amo to ang sa may left out naton. Iniiyaya, nang nakabato ni sila sa first tranche, nga na-delay tungod nga gin-revalidate sila, no? Ang mga relief agad naton ng mga second tranche. Okay. So, ang matabo sinidri ma'am, buwas ma'am, mabase sila sa message sa ila kung when sila makwa sang... Actually, nakakuha na sila sa message, no? Supposed to be August 28 tani ni mag-umpisa. Galing kay Mayara, kita nga lockdown. So, binisol ang August 28 sa September 2. Ang August 29 sa September 3. Ang August 30 September 4. Ang 31 September 5. Okay. So, binisol initial. Ma'am, anong matabo? For example, kung ang beneficiary vulnerable like senior citizen? Pero galing sila ginamakuha sa aton nga digital, no? Sa annual year. Sila ginaya mag-claim. So, ano na nila kung i-honor ang authorization provided may reason kita for not going there, no? Like, senior citizen ka na, may ginabatsyag ka. So, pakita mo ng medical certificate niya plus ang authorization letter alin sa beneficiary ginisip. Ma'am, kung nang taon naton ang mga batches nga ini, may ala pa gina ma'am upcoming nga mga left out makabig?
May nabilin pa kita nga third batch for the second tranche, no? Oo. May harap kita nga mga 12,000. Kaya kaya primero ito mga 75,000 plus. Sunod ang ini mga 11,000. So, ang third batch may mga 12,000. Pero wala pa na yung schedule, ma'am, no? Wala pa. Okay. Pero ino-download pa lang ang payroll. Ma'am, arang 12,000 na mga third batch, ano na ilang category? Mga ano na sila, ma'am? Basta tanan ito nga wala nakakuha pa. May harap kita nga third batch. Kag ang clear lang gid gali, ma'am, mga ging klaro mo mga gabi nga hindi niya nga sila lang nga for second batch tranche lang silang dapat nakakuha gid sila sa first tranche, no? Yes, sa mga ganitong gin pa revalidate to sa amon. Kaya pamangkot kung bala ining nag-register, nakakuha na siya sa first tranche. Kaya dapat kung nakakuha siya sa first tranche, makuha mo siya sa second tranche. So gin revalidate ato kay nag-text sila dito sa relief agad. Okay. Amo ni nga nagdugay-dugay ang ila pag-abot kay diniwat naman to revalidate. Sa mga batian sa mga pasitateros, ang head sang DSSD dali naman sa syudad sang Bacolod. Dugang pagkaroon nga mabrita kag-update nga natipon sang bantayan dali sa Gyapon sa atong nga pagbalik report. Daghihapon pa nga nagabiyong sa palibot sang syudad, mapaang-paang manaton nga panyempo. Kita nato galing makita naton tinawa may mga bituon silang itan magkakson do lagi patimaan nga magulan karon nga gabi. Nakakson tandaan isa sa mga rason sang pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga pag sa Bacolod Action John Diaz. Una sa ito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Salamat sa observation report kagadugang pagid nga mga balita ni Aksyon na Jana Diaz. Balikan ta siya nagdugay ha. Sa detalye sang iban pagid niya sa nga natipon nga mga balita alas 10:23 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Importante nga pag pa-action, mag-action kung nasin uman ang nakapudyot sa inyo da sang cellphone nga Xiaomi, no? Xiaomi Redmi 8. Itom kagablo ang iya sa ring casing kag iya sa ring may maido nga design. Ginapatihan nga nahulog ini sa atubang sang Jovix Market kaina alas 7 ang takna sang gabi. Dara sa area sang Ramilo, Barangay Tangobla. Importante kay gamiton patani ito sa online class. No, gina-dial sigurado nga may nakakuha kay ginatawgan ang number nagaring lang. Way man nagasabat. Text, message man galing kay hindi ato pwede babasahan ang mensahe bagod naka-lock ato. May naka-lock, may password. So, hindi magyapon na nimo noy or inday kung sinuman nga nakapulot da sa inyo base nagamonitor ka da. Hindi na magyapon puslan na. No, kapanawagan ng tag-iya maka-action si Inday Zaira Abindan. Kung pwede, kung mabudlayan ka man, kung taga-dira ka man lang sa area sa Barangay Tangob, pwede mo na mauli sa Jovix Market Or pwede mo man madulong dari sa DYZ Action Radio Bacolod dari sa Wellrose Building. Importante ito kay gamito na to sa online class. O kung ari may number ginbilin dari pwede ka naka-text o makatawag makapag-angot dari. Kaya dako gid ang pasalamat ni Inday Zaira Abindan kung mauli mo. Sigurado may nakakuha bagod nagaring gina-off no, gina-patay bla.
Why ginasabat? Nahulog or na taktak kami da or na bilin dara sa kilidalan kaya nagapasulod din si Jovex Market mo si Zaira Abindan kaya inaalas siya tiyang tak na asang gabi sang nagpanaog siya sa private nga salakyan. Aring numero ho para nga matandaan mo da kung nagapamati kagidmanda pwede ka makapag-angot sa 0938 600 2932. Area 0938-600-2932. Kung sino man nakapudyot dara, Xiaomi Redmi 8. Itom kag blue nga cellphone may design nga ido. Okay, kabay pa nga mauli niya. Kaya importante ini para kay Zaira Abindan. Last Yes 26, Action Night Patrol, magabalik pagkatapos Gidlawang City. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa ato sining pula-pula man kag nagapaurok-urok sa ato sining live stream, no? Kay tuman ka damo sila Herson, Jose Herson Lapidig Gahonyo, salamat gid. Araman si Comparita Benito Salbibia, si Action B-Boy Arquisola, no? Si Ikaw Lang, Tutupi nga monitor. Milande Bernas, good evening Action Radio, salamat gid. Jen Always Sir, good evening Action Marlon, monitor always, God bless us. Rose Guevara, ikaw na naman Idol Marlon, keep safe always. Salamat kay Rose Guevara. Okay, salamat kina. Merly Dolido Magallanes, Jose Herso Lapinig Honyo, approve. Arama si Tuto Dundi Blanca, God bless. Night Patrol More Power, hambal ni Rose Guevara. Hambal ni Dundi Blanca, maayong gabi, Bigo Action Marlon, ari lang ko di galantaw. Salamat kay Bigo Tadundi. Manilin Alvarado Baido, good evening sir Marlon, watching from Barangay Takuling. Mary Jane Mendoza, good evening Action Man Radio. Arama si Sparkly, mayong gabi sir, watching live. Happy Burr Month. Okay. Rebecca Macapagong Buena Vista, good evening Action Marlon, keep safe everyone. Virginia Ortizo, good evening Action Marlon, monitor from La Carlota City, great lang good eve sa La Castillana. Remy Azero, good evening Action, great ko lang Dio Cadiz kag Azero family sa Barangay 35. Si Yvonne Bues sir, good evening Action sir, amuman kay Action Eric. Advance Merry Christmas, done sharing. Salamat Yvonne. Arlo Babarano Malinaw, good evening sir, may Christmas na gali no, bigaw subong ang Christmas, it's because of pandemic. Si Mark Gabriel Milado, Action Marlon, greet ko lang family Buena Ventura from Takuling. Family Milado from Kawayan, keep safe always. Vi Aldas, good evening Sir Marlon, gamonitor kami di sa Puente Villa, Takuling, God bless, keep safe. Kenneth Valencia, good evening Action Idol Marlon, Parok-Orok Lagodi. Salamat. Maria Luisa Artisano Iligan, good evening Action Marlon, gamonitor kami di sa Barangay Bata, sa tarang-tarang nga mga taga-barangay Bata, salamat no kay Maria Luisa Artisano Iligan. Jocelyn Kalamaan, good evening Action Marlon, Action X naman. Judith Calves Pamposa, good evening. Kami dari sa may Emerald Street, Ramilo Village, sa Barangay Tangub. Araman si Rodel Inabayan, salamat sa imo sa nga mesay si Rodel. Okay. Rock ni Malinaw, no? Sinsya kay Rodel kay daw aduli siya ng trading. Trading. Salamat Rodel sa imo sa mensahe. Rock ni Malinaw, good evening Action sir, gaparok-orok pamati sa inyo. Jocelyn Libuon Dispoho, araman si Bagwis Navertes Syndrome, mayong gabi Action Marlon, monitor lang from Dasmariñas, Cavite, thanks God. Milo Huyatid Amit, watching live, greet ko lang si Boss Luna, thank you, salamat. Jocelyn Arisibita Olak, Alex Fuentes, good evening sa imo Action Sir Mar, kag happy Tuesday sa imo, salamat Alex. Corazon Villasis Gayo, good evening Action Mar, monitor kami sa Bidalbagan, stay safe everyone. Si Kelly Shen Yoseda,
Good evening, watching from Luzon, Nueva Ecija. J.R. Amodia, bayong gabi aksyon na Marlon, pa-great. Bayong gabi sa kagawad Bibot Trias sa Barangay Zone 9, Talisay City. Halong kabuda tanan, hamal ni J.R. Amodia. Salamat. Cathy Ver, good evening aksyon Marlon. Arama si Fatima Iris Go. Good evening, Joel Sombreya Lariosa. Thank you. Maria Garde Raman. Good evening, Action Marlon. Just listening her sa Granada. Okay. Canelo D. Ronald Jr. Keep safe always. Mga kababayan ko dyan sa Bacolod. Pa-shout out. Mulang po, sir. Salamat. Barbarayan Sukita. Good evening, Action Marlon. Gaparok-orok lang kami sa Barangay Bangga, Candode. Lionel Tabiluna Negalia. Thank you. Ana Andrea Famoso, Action Marlon. Henovea. Mayong gabi. Thank you. 10:31.
Pabalik sa ato sa ring pagpangalagad 35 minutos nakaligid sa tak ng alas 10. Action Radio Philippine Standard Time. Sa saring bahin ato na hibaloon, detalis ang natipon nga mga balita sa ato sa ring mga action unit reporters. Ato sa ring mga action unit correspondent sa Central Norte kag Sur. Gabahin sa ato sa di pinalanggang probinsya. Hibaloon ta naman biko na nung mga nasagap nila ang mga balita dito. Samta nagadalom subong ang kagab-ihon. Action Night Patrol Field Reports. Unahon ta sa bayan sa Northern Negros, partikular sa Cadiz City, report ni Action Roger Gutierrez. Action Roger, mayong gabi sa report, please come sa action malong sa aton sila mga aksyon ng gabi sa aton sila mga balita magikan diri sa siyudad sa Cadiz at Sunalon sa sining pagpasok na ayon sa isa ka 68 anyos senior citizen nga lulo sa tong dumduman ako itong natasapuan mo lang 14 anyos nga dalagita nga nasapuan dali sa may asinda sa Lucen sa barangay Mabilis sa Cadiz ang gusto uno na file itong kaso sa suspect nga si Hermel Banati 19 anyos. So pag-file sa ito sa kaso ang lulo sining amo si Hernani Banati 68 anyos. Amo ini ang naglutang sa itong pinalig ng Domingo sa hapon o sa gabi sa isa sang witness na gintilala kay George Calida, 46 anyos, residente man sa mga lugar, gamit ang improvised nga ining bali-bali mga pistola nga ang balay shotgun, shotgun, amo ring gingamit na sumalon sa paglutang. So, igo skilid, ini ang isa sang witness nga sa diin amo ang gintiro sini kang suspect gilayon naman nag-respond na mga katapos ng lingso kag nanakpan ini ang 68 anyos nga senior citizen nga lulo sa tong suspect nga tao sa kapulisan nga ang motibo sa pagpanglutang amo mismo ang kaapit sining lulo nga gintudlo ang iya sining apo na mo ang naghimo sa pagbuno sa itong 14 anyos nga dalagita na nasakpan sa sulod sang katubuhan sa itong Agosto 1 sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga ila gilang girespondiran ang among paghitabo kang kanakpan ini nga suspetsado. Right after sa incident na tawo no, sa August 29, Sabado na yung gabi. So mga almost 9 p.m. din lang sa gabi siya nakakabo ang incident. Tigayan man siya nga natakpan dito man mismo sa area, lapit dito sa Apollo Village no, sa Barangay Mabini, no? Pag na-recover man, ang gingamit siya ng pistol shotgun pag na-ammunition, no? So far, after sa itong nakandak ng hot shot, although amo na itong kay expect man, actually, yung pamilya ganyan kung mga ang biktima no? Kabako malagyo, pero nasigayon na nakuha rin ha, pag nadakop ni sumulitos. So, gina-file ang kaso kaina na prostitute murder, kag ang gin-file man itong kaso na pag-violar sa Republic Act 591 bagod nga atuya nakuha man to sa iya posisyon ang mga armas sa nagpatigayon sa hot pursuit ang kapulisan sa siyudad ng Cadiz Action Marlon. Doon siya karon sa bahin sa Cadiz City 20 pero gapalambot gid sang pag-abiso man si Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto sa pamilya Banati nga hindi na mag-atagan o kung magdugat pa sa problema kundi nga atubangon na lang sa sospitado nga si Hermel Banati ang kaso kahit ginpasaka naman inik kag kung magsigip sila ka-painit dira sa mga nag-stand as witness magdugang lagin Action Marlon ang ila sini nga problema. Sa dugang naton nga marigita, ini ang may mga
gaguluwa karon lang ang mga Swiss code diri sa syudad sa Calice balik man to ang paggamit sang HQP o kung sa home quarantine pass agod nga mapunggan ang pagdamo sa tawo sa guwak labi na gid sa merkado kung may ara nga quarantine pass pero ini siya home quarantine pass pero ini siya trabaho so naman sa pulis kung mabutang naman ang sinarlon sa mga border control kag masulod ng mga tricycle o si saon gid ang mga sakay sila nga kinahanglan may ara nga quarantine pass agod nga magpamalaklon sa merkado isa ini ka silinaton nga trabaho so naman pero sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Machito nga pabor man siya sa sini nga kung nalibawa ibalik ang paggamit sang home quarantine pass agod nga mapaganagan ang tawo sa merkado kag sa mga grocery store kag pampubliko nga mga lugar di ba pinagusto ang tawo sa payag man sa liwat ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito may katalan. Kung ako lang masunod, no, mas bintaha para sa issues. Kaso lang, no, ang ginapalo na ito ng directive sa atin, no, lalo na even gusto sang atong local government, no, ipasilitate ng pag-release mismo sa quarantine pass. At pinaka-purpose actually sa natin, no, na malimit ang access sa atong kumuluyo, no? Ang exposure pala sa COVID, hindi makatransmit na yun. Kitungod, gamay lang yun ang tao. Considering yan sa isang kabalay, isa lang ang pwede kagawa, no? Kung may quarantine pass. Pero sa matuto mo lang epektibo, no? Pag para malimit na lang, wala mo na sa tinanglanan, luwas lang kung may trabaho, pag bakal sa tinanglanan sa panimalay, isa lang magawa isa lang magawa or pwede matagaan concentration lalo na ang nagatrabaho mismo natural sa ilan na livelihood. So ang pagpayag sa liwat kag reaksyon ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito Action Marlon. So para ba kanipasyon diri sa tumasin nga area of responsibility ng matulotawhay ang palibot man sa syudad sa Cadiz sa sini nga mga Tinion. Direkta sa syudad sa Calice sa balita o sa aksyon. Dari sa aksyon ng Dergutin Biga Report sa Bacolod. Aksyon! Rojo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Las 10:43, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antes na katuan ang reports naman ni Aksyon Percival Villamor kag Tamon Forte. Lisa Joy Ilon Amoroso, good evening. Robby Rosme, good evening. Si Jerry Hilogo, good evening, watching live sa Barangay 3 Hinigaran. Roth D. Kozawa, good evening. Araman si Boyax Aiko. Good evening, Action na Marlon, watching from Silay Kaupod sa Aiko and the Velasco family sa Kawayanan, Handumanan. Oy, si Gina Galon, Pagsubiron. Good evening, Sir Marlon. Kindly greet kay Romar Gonzaga. Saya subong birthday kaga sa anak ko si Toto Ilidji Pagsubiron. Ara sila sa South Zembo, Makati ang isa ng Iloy gina Gina Pagsubiron diri lang sa Bago City. Thank you so much. Aksyon Percival Villamor naka-standby na sa piyak na linya. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa detalye sang report, Action Pers, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action na Marlon, kagsubong man sa aton ng mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Moises Padilla sa gapon nagpadayon sa pagbantay labi na gid nga magusubong ang pagpungko sang aton nga pulis dire, chief of police sa banwa sa Moises Padilla nga ginapamunuan ni Police Captain Randy Pabor nga sa diin siya ang nagapungko karon kag na-relieve ang isa ka chief of police man dire nga nagsaylo didto sa banwa sang Pontevedra. Si Police Captain Hansel Lumandas, dito siya nag-assign sa may Pontevedra. Sa diin sa gihapon nag-continue ang buluhaton nga ginbilin sang aton nga nagaligad nga chief of police dire sa Moises Padilla. So ang checkpoint kag ang pagbantay kag ang pagrubing sa kada barangay kag sa mga sityos sindas nga nasakupan sini nagapadayon kag iga
hugot nga pag-implementar sa nga pag-curfew action na Marlon. So ang aton nga mga kapulisan na binagid sa pagpamuno ni Police Captain Joey Mara sa nga technical support sang RMG Battalion 6 nga nabase naman dire sa banwa sang Moises Padilla, upod ini ang pag-rubing sina dire sa kaurasang kagabihan agud to nga malikawan kag mabantayan ang mga lowest element nga mga persona nga sa diin nagaduging ang pagsaka-saka sang kawatan sa tagsa kapulian sa oras kasang kagabiyon. So ginabantayan kag ginahugot sang aton kapulisan ang pagbantay, hilabi na gid sini sa pagbantay sa mga border sa maadlaw sa pagsikyar man sang mga medical clearance o kung medical certificate sa kung diin sila nagalin nga mga lugar, ilabi na gid nga magalin dira sa syudad sang Bacolod nga magpuli dire sa banwa sang Moises Padilla. So pag-abot dire sa Moises Padilla, ginasalo dire ang isa ka persona kag gina-quarantine sa 14 days action Marlon. So amo ini ang buluhaton diri kag nagapasalamat man ang aton nga vice alcalde sa mga naga-support sa mga pagkaon nga nagahatag sa aton nga frontliner diri sa mga borders. So gapasalamat gid si Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor sang Moises Padilla, no, ang Vice Mayor. So liton kita maksilar yan dito sa may syudad iyaya sang La Carlota, nagapadayon manggihapon ang pagbantay sa mga borders kag sa pag-curfew kag sa pag-checkpoint sa tagsa ka mga mayor nga mga dalanon dira sa syudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Captain Guadalupe Action Marlon, Chief of Police sang syudad sang La Carlota, upod ang mga alert team kag ang traffic enforcer nagasikyar man sang mga rehistro kag madamo sang mga impound nga mga motor nga wala sang nagakaigo nga mga rehistro, kay labi na gid sini sang mga wala sang lisensya nga mga minor di edad action Marlon. So gapasalamat man ang aton nga alkalde o kun ang mayor dira sa syudad sang La Carlota nga sa diin nagakumply ang aton kapulisan sang pagbantay sang COVID-19 action Marlon kag wala man sang mga nagasulod nga mga lowest element action Marlon, hindi lamang sa pag-checkpoint sa dalanon sa pagsikyar sa mga rehistro kag lisensya, kundi ginabantayan man ang mga illegal kontrabando nga magasulod sa syudad sang La Carlota. So amo ini ang aton nga mga information nga nakuha diri sa aton area of responsibility action Marlon. Ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Sakay Raydan Velasco, good evening mga taga-golf keep safe everyone, Hambalya. Niel Malanday, good evening Action Marlon, watching from Barangay Tangub. Salamat na naman detalye sa balita na aksyon Tam Monforte. Sa kita balik kita sa bayan sa Northern Negros. Action Night Patrol Field Reports. Action Tam, mayong gabi please Kevin. Yes, Action Marlon, may video gabi sa atong matagpalamati. Subuman sa programa Action Night Patrol. Pito tanan niya Action Marlon ka mga persona, wanted person ang tigayon nga nadakpan sang Sagay City PNP, kaina pasado alas 11:30 sang Udto Action Marlon, paagi naman niya sa warrant of arrest nga gin-issue sini sa ilatanan. Ining pito ka mga persona, ang nahauna mo si Miloni Flores y Loquinario, 50 anyos, Anani Lopez y Gonzales, 53 anyos, Richel Lonita y Pasaporte, 29 anyos, single, Emily Baryuga Galano, 27 anyos, single man si Japon. Jumare Ridido y Delten, 49 anyos. Alejandro Juhinio y Hontilia, 59 anyos. Jumare Adranida y Galvez, 56 anyos. Tanan
pumuluyo sang Purok Masinulondon, Barangay Paraiso, Siyudad Iasang Sagay. Ining mga warrant of arrest nila Action Marlon, may ara criminal case number 8864, 8865, 8865, naging issue ini ni Honorable Judge Gena, acting presiding judge ini sang MTCC sa Siyudad Iasang Sagay, kag napitahan ini Action Marlon sang Agosto 12 to 2020, kag kada isa sa ila may ara iyat piyansa ang korte sa ila Action Marlon nga 30,000 ka pisos, balor naman iya sang ila temporaryo tanan nga kahilwayan. Kag subong ining 7 ka mga persona hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Kami lang natin sing mahigid nga gabi pagporok-urok sa pagpamati sang Action Night Patrol sa kahit Pastor Danilo Sapanta, dira iya sa may Banwa sang Murcia o Jet Malay sa sininga gabi. Di ka diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamon 14 report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action Tom, las 10:52 sa Saringabahin, balikan taraman ng patrol. Ang detalye sang dugang pagisiring ang mga balita na tipo ni Action na John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik ng report, please Kevin. Action Mar, nagapadayon sa gihapon ang drug clearing validation sa mga kandidato nga barangay diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang mga personnel sa Philippine Drug Enforcement Agency Company Negros Occidental nagpatigayon sa virtual validation sa mga barangay nga nag-apply sa drug clearing status sa PDEA 6 Action Mar. Ang mga kandidato nga barangay nga ginpaidalam sa validation nakip ring barangay 32 di man mismo sa siyudad sa Bacolod. Ang barangay 16 kag 16A sa siyudad sang Victorias, Boy Haba, Payawon sa Banwa naman sang Country, Viera, Divina Colonia, kag Siwaon 1 sa siyudad sang Sagay, sa probinsya sang Negros Occidental. Ning mga miyembro sang Barangay Drug Clearing Program ang nag-idgid sa pagtsakyar sa tanan nga mga dokumento nga ginsubmit sa mga barangay nga kandidato o man ang ilang mga opisyalis ang ginakot man sa pinaka-importante nga mga pagkabutang. Ang mga concerned local government unit nga opisyalis abi sang Banwa, Barangay Kapitan, mga kapulisan kag tiglawas sa mga ensya ang tambong man ginpatigayon nga virtual validation. Balik tagikan sa patronon taglibot sa Bacolod Action John Diaz, so nasabto na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action na John, matulutaw man ang kabagusan sa nga sunod sa Bacolod sa mga Martes ang gabi. Abay pa nga ini mga padayon tub-tub karon sa kagahon, buwas kag sa masunod pa nga mga inadlaw. Kay Rocky Javier, good evening Action Marlon, salamat sa pagmonitor. Si Inday Carmela Coloso, good evening. Pagrit lang kami din gapaayaw pamati dari sa Action Radio. So, 2, 4, 6, 7, 8, mga 8 messages kan ba? Ang ginpadala ni Carmela Coloso. Coloso. Las 10:54 na Action Radio Philippines Standard Time. Inyo pala tuntunan Action Night Patrol, magabalik buwas, balikman, regulang anchorman, Action Eric Magbanwa. Abay pa nga mangin matawahay lang ang kapugusan sa nga surat kag bugos nga probinsya, bugos nga Western Visayas. Sa gyapon kapon nato sa mga Action Unit Reporters nga nagpangalagad subong sa ding gabi. Action Percival, Action Tam, Action Roger, sa Patrol, Action John Diaz with Action Dixon Tahom, News Center naton Action and Defensor, Action Dale Salazar. Dari sabayan sa ato sa nga Technical Control, Action Elmar Madera with IT Expert, Action Elway Dutelius.
Ako naman, action na Marlon Herboya nagabilin sang Sweet Dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.